Mayong gabi, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ay napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isasang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga evacuee sa La Carlota City nagpauli na. 20 anyos ng estudyante patay sa makuryente sa Guasang Banyo. Anom ka mga commercial establishment sa Bacolod, nalakip na din ginareklamo nga baligyan letsyon, ginpasiradan. Kadamuon sang evacuee sa Banwa sa Lacasiliana nagsaka tugas ang preemptive evacuation. Kag sa good vibes, aton balikan ang matahom anay nga laragway sang Mount Canlaon. Kag mga grupo sa mga artist naglunsar sang fashion show agod mapabasok ang kampanya Batok sa Basura. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nagpauli na ang tanan nga evacuee sa siyudad sang La Carlota. Suno kay La Carlota City Mayor Rex Halandoon, ilan na gintugutan ang pagpauli sa masobra sa 260 ka mga evacuees sa Barangay Araal, Hagimit kag Yubo, kasunod man sa nabato nila nga bulletin gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga may paghagan-hagan na sa activities sang bulkan. Pathag ni Halandoon sa ilang assessment, safe naman ang pagpapauli sa mga evacuees sini nga hapon bangod ang mga na-record nga quakes kasubong man ang gas nga na-emit kag plume ang nagnubo na. Nagapabilin nga amo sa gihapon ang ground deformation. Ginsiling man sang alkalde ngang damlag pa problema sa source ng tubig sa syudad ang okay na. Matapos nga matest ang tubig, ini ang potable na karon o kung safe nga mainom. Pero bisan pa, mayara pa man sang water filtering tank ang Red Cross sa syudad kag may mga filters man nga pwede pa magamit in kaso. Safe naman ang recommendation of disaster. Although alert level 2, pero wala man na nag-decrease ang iban nga parameters bala. Ang quake nag-decrease, ang ground the deformation lang sa medyo amumang Japon siya. Ang gases na to nag-decrease man. Ang height siya sang plume siya is nag-decrease man. So nag-decide na lang kami nga but amumang Japon alert man Japon for anything. Sa number 9, mga kasapatan sa probinsya ang apektado man sang Mount Canlaon eruption. Sa report ng Provincial Veterinary Office, mayara sang kasapatan nga nag-eksperyensya man sang respiratory problems bangod sang ashfall. Sa report sang PVO sa siyudad sang Bago, may pila ka mga kanding, baboy, kag kadaman ng mga free-range nga mga manok ang nagmalasakit labi na sa ilihan. Wala naman na sa press time nga may na-report nga nagkalamatay. Sunod sa PVO, ang mga district field units ang naga-monitor bahin sa update sa kimtangan sang livestock kag poultry. Wala naman sa may na-report nga nagamasakit nga mga kasapatan ukon nagkalamatay nga kasapatan sa 4th kag 5th district kasubong man sa 1st district nga ginreport apektado sang ashfall. Padayon man ang pagpanghanda sang PVO in kaso nga kinahanglan ng pag-evacuate sa mga kasapatan. Sa number 8, padayon ang monitoring sa Bulkan Canlaon. Gobernador ang nagapanawagan sa mga pumuluyo nga magsunod kag magpamati sa abiso sang otoridad. Sa pagsapol upod sang Office of the Civil Defense kahapon, ginpangabay sang ahensya ang mga local government units nga ipasiguro nga wala na sa may nabilin pa nga pumuluyo sa ginakabig nga danger zone. Nahangpan man sa gobernador ang sitwasyon sa mga evacuation center, labi na nga ang mga pumuluyo ginaulikid man ang ila kasapatan kag mga pagkabutang. Pero mas mangin mahapos kag sulhay ang mga tikang nga ipatuman, labi na kung may emerhensya kunyara na ang tanan sa evacuation center.
Center. Gani nagapanawagan siya sa pumuluyo nga magsunod sa abiso. Samtang minimal pa man suno sa iya ang mga masakit nga na-monitor sa evacuation center. Ang personnel sa Provincial Health Office upod sa health personnel man sang LGU ang nagapatigayon na sang ilang nga operation. Suno sa PHO, kalabanan nga masakit sipon, ubo kag sakit sang tiyan, kag laban mga kabataan. Suno sa gobernador, ang pagmasakit sa amo nga sitwasyon ang hindi malikawan. No, especially in most affected areas, no, especially yung sa forced evacuation, if there's really a call for that, just cooperate. In fact, mas hapos para sa mga LGUs to reach out if you're all in the evacuation center, no, so sa mapabiling kapag sa babaw, no. So it's best, although taxing, no, but it's best that the evacuees are already in the center. Sa number 7, ginpahayag na sang pag-asa nga nagtapos na ang El Nino. Ini kasunod sang pagbalik sang conditions sa Tropical Pacific El Nino Southern Oscillation o kon ENSO neutral level. Sunod sa pag-asa ang transition gikan sa ENSO neutral padulong sa La Nina mayara sang 69% chance nga laban matabo sa July, August, September 2024 season. Gani bangod sang sini nga mga developments sunod sa pag-asa, ira na gina-issue ang final advisory para sa El Nino sa 2023 to 2024. Ang pag-asa ENSO alert and warning system sa karon ang ginpapanaog kag karon inactive na. Samtang kasunod sini ang pagpatuman sang La Nina Watch. Bisan pa nga yara na karon sa ENSO neutral condition kag yara ang southwest monsoon, ang impact sang El Nino kaangay sa mas mainit sang sa usual surface temperature kag below normal rainfall ang mahimo nga magapabilin sa pila ka bahin sang pungsod. Ang DOST pag-asa ang padayon nga naga-monitor sa anuman nga significant development sa sini nga climate phenomenon. Ang mga nagakaigo nga government agencies kag ang general public ang ginahaylo nga mag-monitor kag magpatuman sang precautionary measures batok sa anuman nga climate impacts. Sa number 6, 20 anyos nga babayi patay matapos makuryente sa gwa sang banyo sang ilang nga balay sa Himamaylan City. Nagahimos pa eskwelahan ang 20 anyos nga si Joanna Rose Lerasan sang ginapatihan makalapak sang live wire sa gwa sing ilabalay sa Barangay Suay sa Himamaylan City Miyerkules sang aga. Gani na tingala ang iya himata nga nadugayan lang nga wala siya nakabalik sa ila sulod balay gikan sa banyo. Sandig sa pagpangusisa sang Himamaylan City Police, ang biktima ang ulihi na nga nasapwan nga nagaligid malapit lang sa gwa sang ila banyo nga wala sang animo. Gindala siya sa ospital ug galing gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, 27 anyos nga amay naigo sang kilat patay sa Canlaon City. Nagapang-ani sang humay ang biktima upod sa iyang mga himata sa sitio Angas 1, Barangay Mabigo sa Canlaon City, Negros Oriental, sang magbubuang ulan sang Miyerkules sang aga. Gani giliyon sila nga nagpasilong sa hayob-hayob nga himo sa tarpaulin. Nagwa sa pagpangusisa sang katapos ang Canlaon City Police nga gulpi lang nangilat kag naigo ang 27 anyos nga amay. Giliyon man siya nga giningagaw sa iyang mga himata sa ospital. O galing wala na siya natabangan pa kag napatay. Sa number 4, Negros Electric Power Corporation mayara na sang nakahanda nga electrical supplies kag materials para sa pag-operate sa franchise area sang Sineco. Antes pa sang ginapaabot nga pagsugod sa operations sang NEPC, may mga ginpamakal na nga electrical supply kag materials nga gintalana para sa ila operations sa Central Negros. Sa press statement ginsiling sa pamunuan sang NEPC nga ang una nga stock sa mga materyales ang magarekta sa ila mga bodega antes ma-deliver sa mga warehouse sa Central Negros. Kalakip ini sang pagpatuman sang 5-year rehabilitation kag modernization plan para mapalabot nila ang maayo nga serbisyo sa mga nasakpan sang franchise area sang Sineco. Pagi sa joint venture agreement sa tunga sang Sineco kag Prime
Electric Holdings Incorporated na tukod ang NEPC. Naaprubahan na sang Kongreso kag Senado ang franchise application sang NEPC kag ginahulat na lamang ang pagpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ginapaabot nga layi. Kalakip sa mangin franchise areas ang panibag-o nga distribution utility ang Bacolod, bago sila kag Talisay City, pati na ang Banwas, ang Murcia kag Don Salvador Benedicto. Sa number 3, mga tanan sa Manukan Country ang gintagaan sang ultimatum agud magdesisyon kung bala magsaylo o kung hindi sa temporaryo nga pasilidad sang SM. Bisan pa nagpangindi ang mga tenants nga magsaylo sa natukod nga temporary facility sa SM Prime Holdings Incorporated, magahatag gihapon sang deadline ng Bacolod LGU para sa ila agud magdesisyon kung magbaligya pa sila o kung hindi. Ginpahayag na City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga kutob Hunyo 20 ang ultimatum nga ila ginhatag sa mga tenants para mapatod kung luyag nila magsaylo sa pasilidad nga yara lang sa atubang sang daan nga Manukan Country. Libre ang arkila sa sulod sang 18 ka bulan, samtang ginasuguran sang SMPHI ang pagdevelop sang bago nga manukan nga ila pagasayluhan. Ang City Legal Office ang nagpadala na sang notice to vacate sa 26 ka mga tenants, pero 19 sa ila ang nagpamalibad sa pagbaton sang notices. Hulyo 5 ang ginhatag sa ila nga deadline para magbiya sa manukan. Lagano si Councilor Flo na biskan wala pa ya kabayad, gaan ang iya pwesto. Ti galing ang namin gini kayong pwesto 24 slots lang. Ti sila to is 26. Ti may duwa ka ay hindi matagaan. Ti kung ang ano namon gani first come first serve. Ti kung why ka kung nagpoli kaya sige mo intention. Ti why kami memo. Sa number 2, anom ka mga commercial establishments sa Bacolod City, lakip na diri ang ginareklamo nga baligyaan sang lechon ang ginpasiradaan. Wala na maka-operate ang ginareklamo nga baligyaan lechon sa kilid sang Dalan Burgos sa Barangay Villamonte sa ginserbe sang katapos ng City Legal Office Integrated Task Force ang closure order batok sa ila kay Ines ang aga. Pati ang 5 ka malapit nga baligyaan nga lakip diri mga food stall kag kalan-an ang wala na magbukas makaligad nga ginpaandaman sang syudad. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. lunsay wala sa mga business permit ang mga commercial establishment gani ini ang ginpasiradaan. Kabahin ini sang pag-akto sa Bacolod LGU sa nangin reklamo ni Anay Councilor Ricardo Tan batok sa baligyaan lechon nga ginakabig illegal structure sa private road lots nga malapit sa iya ginapanag-iyahan nga townhouse. Ang anay konsehal ang nagpasaka na sang kaso kriminal kag administratibo batok sa 3 ka mga department heads kag pati na sa City Fire Marshal sa Bacolod BFP bangod naka-operate sadto kag wala makakas ang ginareklamo nga illegal structure. Kay road lot na da, whether public or private, hindi man diapon sila mission permit, di na ma-closure kami, implement kami closure dito sa ila, di why naman sila nagligya, kabalo man sila mo. Kagdayon di may mga karinderya to na di, okay, why man sila business permit, di, na close man sila. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Nadugangan pagid ang kadamuon sa mga evacuees kag mga evacuation center sa Banwa sa Lacasliana kasunod sa pagpatuman sang preemptive evacuation sa 5 ka mga barangay nga nakalitan sang lahar flow. Mga mangunguma ang labing apektado sa paglupok sang bulkan sang Lunes. May report si Romeo Subaldo. Daw nangin ghost town ang ining parte sa barangay Kabagnaan sa Lacasliana. Sarado ang mga balay. Halos wala sa may nabilin. Ang ining mga kalalakinan, ginpakamaayo nga magbantay sang ilang mga balay kag kasapatan. Isa na diri sa ila, ang 63 anyos ka coffee farmer nga si Jose Erlito Seririta. Wala na siya sang kaupod sa pangabuhi. Ginapangusisa niya ang nalaya niya nga mga tanom sang kape. Naubos laya ang iya masobra 1,500 ka mga puno bangod sa pag-ulan sa mainit nga abusang Lunes.
Nagapamulak kag nagapamunga na kuntani ang ibang diri pero hindi niya na ini mapuslan. Amo kanil linggo nakakuan kami sa El Nino kay nag-ulan daw rumpawan, binuslan sing abo ati. Wala gid. Tinong income kay wala ubos. Ubra lang kami sa kampo eh. Suno sa kay Mayor Rumayla Nicod magilimutan sa La Castellana kadamo sa naapektuhan nga mga magunguma. Gin pang evacuate sa kagabi ang mga residente sa Biak na Bato, Upper Masulog, Kabagnaan, Mansalanaw, kag Sag-ang pangudyara sila sa alagyan sang lahar. Bisan maayo ang lakat sa panahon sa town proper, nagainulan naman sa ibabaw sang bulkan. Yung mga creeks na directly galing sa crater, doon yung mga areas wherein ang lahar flow nakita natin nung last time. Matapos ang preemptive evacuation, nagdangat naman sa masobra 3,300 ka mga persona ang nag-evacuate o kung masobra sa 700 ka pamilya. Nagdugang man sila sa mga evacuation centers. Kagabi, gindala diri ang mag-asawa nga senior citizens nga sa De Feliciano kag Gertrudes Vallespin. Mga coffee kag fruit farmers naman sila. Ubos man ang ila pananom. Si Tatay Feliciano, masalabrate pa sang iya 68th birthday sa Domingo. Base kuno sa pinakaunang nga tion, sa evacuation center na siya masalabrate sang iya birthday. Ano matapos sa birthday mo niyo? Ha? Wala ka plano? Wala, hindi mi ka puli. Dili ka pa birthday? Ha? Pero ang iyang misis, may plano na gali para sa Domingo. Paano ka mo sa Bacolod? Padayon sa gihapon ng pag-inabot sang buli gikan sa iban nga mga LGU, organisasyon kag pribado nga grupo gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang mga pampagood vibes nga pabalo namon sa inyo sininga weekend. Antes pa man sang pag-alboroto sang Mount Canlaon, aton nga balikan ang katahom nga dagway sang bulkan. Antes pa man naapektuhan sang paglupok sang bulkan. Kag sa baganihan, mga artist ang naglunsar sang fashion show agud mapasanyog ang kampanya Batok sa Basura. Ang mga daan na nga mga padapton ang ila na islan sang dagway. Katapo sa nga mga grupo, ang isa ka data encoder sa korte nga naging aktibo man sa kampanya kontra cancer. Aton siya kilalahon sa baganihan sa Sunday. Barbs kada mo gino sa mga tourist attraction dira sa may Canlaon nga naigo ya tungod sa paglupok sang bulkan. And of course, Nick, we continue to pray, no? Sa eventually magkalma na gid totally ang bulkan. Kag makarecover ang tanan nga mga nahalitan sa paglupok sang bulkan. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importanteng may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palihon. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Nako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Dalpin. Happy weekend!